Yari ang isa sa mga nagapanami sang aton nga adlaw. Ang isa ka lugar nga natago kag hindi masapakan sa libertad. Ini ang kapihan. Diri sa kadamuon sang bloke diri sa Libertad, masami nga gakalabyan lang naton ang ini nga gamay nga kapihan. Tuig 1972 sumugod ang ini nga kapihan kag na-feature naman ini sa mga nanari-sari nga magazine kag isa sa ini ang Time Magazine. Ang kapihan ako niya nabutan niya sa Time Magazine niya. Tuig nung nabutang sa 1980s, pag nagigla ni Serge German, ito mo NFSW. NSFW. NFSW na ba? Ini ang kapihan nga J&G Coffee Shop since 1972. Nag-serve sila humalin sa native nga kape, laban sa gatas, pansit canton, noodles, kag kung ano-ano pa nga masami makita naton sa mga kapihan. Kalamansi juice, orange juice, tinapay, kag itlog nga ginbati. Ang kape nga laban sa gatas amo ang isa sa mga ginabalik-balikan ko. Anamit ang gwapuhon nga yara sa likod sang mga manamit nga kape. Ang sa negosyo nga kapihan, biyan nung budlay lang sa negosyo nga kapihan. Mag-serve Anong kaperdiyan? Ang kaperdiyan mo? Ito diri Libertad, hindi ka mo no? Nga nag-decider ka man mag serve kape sa Bacolod, di sa Libertad, di maskin may ano ko yung customer mo. Kaya mas kaya travel story. Sabagay. Kala ko yung ano, kay Dream lang lamang. Anong kapanamit sila kape ni Sir? Ang bigote ni Sir. Mga timplador nila sa Bacolod. Ano? Mga timplador nila sa Bacolod mga kampiyon. Gani ikaw nga gusto mo makatilaw sang pampanami sang imong adlaw, kadto lang diri sa Libertad sa kapihan nga J&G Coffee Shop since 1972. Ang kape pwede mo mabutang sa style.